Mahingyo si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ngay ipadalom sa General Community Quarantine kun GCQ ang status ng syudad, imbes nga palawigon pagid ang Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ sugod sa Hunyo 16. Nahibaluan nga buwas na magatakop ang MECQ status sa Iloilo City. Lakip man sa mga inisyal nga nahisugtan sa pagsapol sa COVID team sa syudad, nga dulaon na ang quarantine pass, pahanugutan ang pagbukas sa mga non-essential establishments sa 30% capacity, kag wala sang public consumption sa makahulubog ng inimnon. Madumduman nga una na nagpahayag ang alkalde nga plano sini mag-request ng extension sang MECQ mangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 apang madamo na nga mga negosyante kag trabahador ang apektado. Ginpasiguro naman sa alkalde nga ang mga hindi mag-comply nga mga negosyo sa amo nga pagsulundan ang ipasirado. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manilin Abaro ang nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera